Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa papangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition karon nga adlaw Huwebes, Agosto 20, 2020. Makita kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Ang inyo tag balita Aksyon and Defensor. Kakaron para sa ating mga headliners, una sa balita lokal. Duha ka mga lugar sa Banwasang Morsha ginpaidalom sa Extreme Enhanced Community Quarantine. Kaso sa SAP distribution ni Barangay Mansilingan, Kapitan Pico kag iban pa nga opisyal sa barangay ginbasura. Sa mga nagapanguna nga balita national, Anay Ombudsman Morales wala ginpasulod sa iya anay opisina. Senado tapos na sa investigasyon sa anomalya sa PhilHealth samtang Senator Soto natala na nga magpagwa sa committee report. Sa mga nagapanguna nga balita international, linibo ka tawo nag-evacuate bangod sa wildfire sa California. Sa atong balita sports, sa Utah Jazz kag Denver Nuggets sa patas na napatas ng score sa Western Conference Round 1 series. Sa atong balita entertainment, negosyo sa aktres nga si Liza Soberano apektado man sa COVID-19 pandemic. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:11. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Patayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radyo. Vitamin D.
Sa aton mga ka-aksyon, mayong gabi sa aton mga nagalantaw sa karon niya sa Facebook sa liwat. Good evening sa din man ka mga parte dire sa syudad sa Bacolod or all over Western Visayas. Sa kay Ma'am May Saison, good evening Bacolod at sa buong Visayas. Sige, madamo inya salamat kag mayong gabi man dira sa imo ma'am. Sa kay Dokabongga sa iyang name, Dato Puti. Good PM Aksyon Radio, listening gid kami always sa Barangay Nagasi, labi na gid sa kay Mamang Rosita, si Jam, kag ang cute namon nga baby, nga si ako na Sevi. Keep safe gid, Miss Ana. Sige, madamo man nga salamat. Sa kay Ma'am Jocelyn Aresibita Olat, good evening Aksyon Radio. Oy, sa kay Aksyon before Arkisola, good evening man sir. Okay, hindi ko may tsindihan ng iyang ngalan sini, pero sige lang basahon ko lang ang imo greetings. Mayong gabi Bacolod noon, panamyaw lang sa pamilya ko dra sa Barangay Kabog, sumag kag sa Banwa sang Candonia. Greetings kami from Abu Dhabi, Panay. Tsakto ni sa. Sige, salamat! Kay Coach Annalyn Grijaldo, good evening. Nahidlawan ko dara sa imo, galing kay do burubudlay gid nga makahapit dara sa imo, Coach. Pero kung magbisita ka di sa akon, pwede man Sige, madamo gid nga salamat sa kay Rene Rito. Sige. Sa kay Sir Alex Fuentes, good evening man. Be safe ko na always. Ikaw man dira sir, halong-halong always. Sa kay Ma'am Risa Ginanaw, good evening, Aksyon An. Pag-greet lang ko gali sa akon hinablos nga mabuot na, gwapa pa. Happy birthday to Jennifer Mendoza. Jennifer Mendoza, salamat sa pamahaw ko no, and keep safe. God bless and many more birthday to come. Thanks a lot. Sige. Sa kay Ma'am Emmy Esmeralda Dolido, good evening, Aksyon An. Good evening man dira sa imo. Sa kay Sir Eric Moico, good evening. Nagamayong gabi man sa hoa. Sa kay Olive Prado Gargaritano, mayong hapon. Watching live from Riyadh, KSA. God bless and keep safe. Sige, madamo gid nga salamat. So standby na kita anay para man sa amon sa akon nga local news. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:17, kagkaroon sa detalya sa ngato na mga nagapanguna nga balita lokal. Nag-issue sang Executive Order number 86 si Mayor Jerry Rojas subong adlaw Agosto 20 nga nagapaidalom sa Purok Sambag, Barangay Blumentriete kag Farmville Subdivision sa Barangay Salvacion sa Banwa sa Morsha, Negros Occidental sa Extreme Enhanced Community Quarantine. Sa duwa ka pahina nga EO sang alkalde, iya ginpahayag nga dumilian temporaryo nga magkagwa sa ilabalay ang mga residente sa mga lugar samtang wala pa mapagwa ang confirmatory results sa mga suspected COVID-19 patients. Sudo kay Rojas, magapadala sang pagkaon kag iban pa nga mga kinahanglanon ang munisipyo sa mga apektado nga residente sa buligman sang barangay.
Sa iban nga balita lokal, gindismiss sa Bacolod City Prosecutor's Office ang kaso nga ginfile bato kay punong barangay Boy Pico sa barangay Mansilingan kag iban pa angot sa ginaligar maanomalya sa Social Amelioration Program o KONSAP. Sa interview sa Aksyon Radio, ginpahayag ni Pico ang pagdismiss ang kaso ang bangod sa kakulang sang ebidensya. Sunod sa kapitan, ini ang nagapakita lamang nga wala sang anomalya sa SAP kag ang ginfile nga kaso ang pamulitika. Lakip sa ginpasakaan sang kaso ang barangay secretary nga si Edward Meneses, purok presidents nga sanday Julius Villaflor, Victoria sa Cristali Valenzuela, purok kagawads nga sanday Gina Gilmore, Amelita Mondihar, Gregorio Beniten, Lourdes Palma kag Annabel Javier kag si Mercedes Rory Kapunong. Sunod kay Pico, wala pa sang desisyon kung bala magapasaka sila sa encounter charge batok sa mga nag-file sa ila kasunod nga kalabanan sa ila ang nagka-home quarantine. Ininang ikaduha nga sub case sa Bacolod nga ginbasura kag pinakauna amo ang kay Kapitan Deji Tanista Sr. sang barangay Alangilan. Paging dismiss ang fiskal ang nagpermato si Fiskal Ortega for insufficiency of evidence. Sa pagsugod pala niya na pag-file na sa kaso niya, nalakuha na kaya na hindi niya matungod ang naging pang-reklamo niya kontra sa akon. Ang kabahin sa pagpahayag ni punong barangay Boy Pico. Sa iban pa nga balita, nagpositibo sa COVID-19 ang 61 anyos nga lalaki nga miyembro sa Task Force Disiplina nga napatay nagligad nga Domingo nga adlaw. Suno kay Vice Mayor Alcid Familiara ng chairman sa Task Force, kagabi nagwa ang resulta nga nagpositibo sa masakit ang napatay nga nagatrabaho bilang poso guard man sa nga Bacolod Government Center. Ang napatay nasapuan nga wala na sang kabuhi sa sulod sang banyo sa ilang balay kagilayon nga ginakabig nga COVID-19 suspect. Nagbatsyag ang napatay sang sintomas ng COVID-19 kaangay sang hilanat kag pag-ubo. Bangod sinigin abisuhan ni Familiara ng isa ka team sang task force sa diin ang napatay ang miyembro nga magpaidalom sa home quarantine. Sunod kay Familiaran, sumungad la Webes nagbalik na sa operasyon ang isa pa ka team sang task force sa pagparakop sa mga persona nga naglapas ang health protocol. Sa Nibaluan, Lunes tugtog Miyerkules, suspendido ang operasyon sang duha ka team sang task force bangod sa pagtaliwan sang isa ka miyembro. Kunti ang team ka sa task force, isa na lang nag-function sa buong kasi may nag-positive to spiyak na team. Ang sa puso, hindi lang passed away last Saturday or Sunday, diba? Nag-positive. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:21. Para sa aton mga ka-aksyon, ang pinaka-importante nga halungan So, sa liwat, welcome back sa aton yung mga ka-aksyon nga naga-live monitoring sa aton Facebook. So, sige, sakay. Sir Julius Harvidalia, good evening, Action ay na watching live from Silay City. Sakay Jose Harrison Lapineg Junio, nga naga-monitor sa mga gabi. Sakay Christine Menyes Villalobos. Mayong gabi, Action an kag sa tanan. Mayong gabi man kuno sa Energy Fans Club. Sige, sakay Vanessa Mayo,
Good Thursday morning, Aksyon Ana. Oy, Thursday, aga pa dira sa inyo, ma'am. Sige, good morning dira sa inyo, ma'am, sa amon di gabi. Sige, kay Ma'am Vanessa Mayo, how are you? Shout out to all the Holinians of Sumag, Bacolod City. Good day to you, Miss Anne, and keep safe always. Thanks and God bless. Sige, salamat sa imo, Ma'am Vanessa Mayo. Halong-halong man always. Sakay, Anthony Jones sa Tabulong Havelio. Hello, Aksyon Ann. Good evening from Inayawan, Kawayan with Maria Shamily Faunalan. Sige, madamo nga salamat sa pag-monitor sa aton iyang Facebook Live subong nga gabi. Ano natabo ni sang akon nga nga live ini? Wait, i-check ko danay kay nga hindi ako pagpabasahon sa other pagid nga mga nagapadala sa ilang mga mensahe. Anyways, sa aton mga ka-action, continue lang sa pagpadala man sa inyong mga greetings kay kung may time si Action Ann or kung igo pa ba lang aton nga time for live greeting, di mabasahan gid ina ni Action Ann. At least maka-monitor kamo, din man kamo nga bahin iya sa bugos nga kalibutan since nga makitaan kita sa Facebook Live. So, sige. Sakay Sir or Aksyon via Jonathan. Good evening. Sige. Sakay Mama Riza Ginanaw sa liwat. Good evening mandala sa imo. Sige. Doon naging pabalik ako sinihaw. Oo. Okay. Sakay Sir Eric Moyko. May nadula ang audio kay man ginapos ina siya or ginamute ina siya kay may ara kami sang advertisement or nagalawag kami sang advertisement. That's why nga ginamute. Sakay Lisa Joy Ilon Amoroso, have a blessed evening, Action and to all Action radio viewers. Sige, madamo gid nga salamat. So standby na kita anay para sa aton man nga national news. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Balita, una sa aksyon!
Aksyon na Radyo Philippines Standard Time, alas 6:27 kay karon sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita nasyonal. Wala ginpasulod sa Office of the Ombudsman sa ilang nga compound ang ilaan ay pamuno nga si Conchita Carpio Morales. Ginkasubo ni Morales matapos nga wala ini gintugutan nga magbisita sa iya mga anay staff. Wala pa sa karon sang klaro nga impormasyon angod sa rason sang insidente. Si Morales nga isa ka anay Supreme Court Justice ang isa ka kritiko ni Presidente Rodrigo Duterte ang nagtapos ng 7 ka tuig nga termino bilang nga pamuno sang anti-corruption watchdog sang 2018. Ginpahayag naman ni Senate President Vicente Soto III nga tapos na ang investigasyon sa mataas nga panalagan sa Kongreso sa ginaligar mga kabutigan sang PhilHealth kag ang Senate Committee of the Whole handa na nga mag-draft sang report. Sa mensahe ni Soto ginpahayag nga didto na sa Department of Justice mag-atubang si PhilHealth President Ricardo Morales kaupod ang mga Executive Committee kag iban pa nga opisyal tungod iya na gina-formulate ang committee report nga ginapaabot magwa sa madali nga panahon. Sunod naman kay Senate Minority Leader Franklin Drilon, ang panel kapoy na sa hearing nga makatatlo na kabeses ginpatigayon nga naglawig sang malapit na 10 ka oras. Nagapati naman ang senador o kung nagapati naman si Senator Panfilo Lacson nga ang ebidensya nga natipon kag ginpresentar sa Senate hearings nagakaigo na agud nga pasabton ang mga korap nga opisyal sang PhilHealth. Sa katapusan nga balita national, ginpasiguro sang Department of Education sa publiko nga maghatag sing psychosocial support sa mga manunudlo kag school personnel sa pagpalayon sang learning program nga naapektuhan na sang COVID-19 pandemic. Suno kay Education Secretary Leonor Briones. Nahangpan sa ahensya ang hangkat nga ginapangatubang sa karon sa mga manunudlo sa pagbukas sang klase nga nagaapekto sa ilang nga emotional kag mental health rason nga isa sa ilang gin-highlight nga programa amo ang nagatanyag sang psychosocial support sa manunudlo ginikanan kay iban pa nga mga miyembro sang komunidad. Una diri ginpahayag ni DepEd Undersecretary Tonisito Umali nga ang mga manunudlo nagabatsyag na sang stress sa preparasyon sa blended learning approach sa pagbukas sang klase sa pihaka sa nagapadayon nga pandemic. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radyo Philippines Standard Time, alas 6 media. Detalye sa aton balita international, sports kag entertainment pagkatapos lamang sa mga ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, isa ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya din pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa lang kung kay nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis jaya kontra wala niya tsansa mo nagpasarhag na ang kamera wala ang ila counterpart sa Senado nagpabungol-bungol kamuda daw pinagusto lang sa kamera insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad,
wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sang importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan anong nakaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw nga inatubang sang komunidad, padayon nga nagapangalagad sa inyo, kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mandayong Aksyon Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang Brought to you by pero madali itong maipasa sa iba. Pwede. Una sa balita, una sa aksyon.
Kagaron sa detalye sa aton balita international, nag-evacuate ang linibo ka residente sa isa ka syudad sa Northern California bangod sa madasig nga paglaptas ng kalayo nga nagsunog sa madamo nga balay kag estruktura. Ang sagwa sang Vacaville ang syudad nga may malapit na isa ka gatos ka mga residente nga nahamtang sa tunga sa state capital nga Sacramento kag San Francisco ang kalakip sa apektado sang wildfire nga nagapekto sa malapit na 20,200 ka hektarya sa rehiyon. Base sa report, bila ka mga residente sa Vacaville ang nagpadulong sa evacuation centers ang nakasuksok lamang sang pajama matapos nga kalayo o kung matapos nga ang kalayo madasig nga nagalaptas sa mga dalanon kag pila na ka mga gas lines ang naglupok. Madamo nga tawo ang nakaangkon man sa sunog sa lawas samtang nagadalagan agud nga makalikaw sa kalayo. Kag sa aton balita sports, sa patas na sa 1-1 ang Utah Jazz kag Denver Nuggets sa Western Conference sa Round 1 series. Ini matapos nga nakuha sing Jazz ang Game 2 sa score nga 124-105. Nanguna sa Jazz sanday Donovan Mitchell nga may 30 ka puntos kag ang off the bench nga si Jordan Clarkson nga may 26 ka puntos. Sa line sang Nuggets naka-score sa Nikolai Jokic sa nga 26 ka mga puntos, may 11 ka mga rebounds kag 7 ka assist. Si Jamal Murray nga may career high nga 36 puntos sa Game 1 ang nakascore lamang sa 14 ka puntos para sa Nuggets sa Game 2. Kag sa aton balita entertainment, apektado man sa COVID-19 pandemic ang negosyo sa actress nga si Liza Soberano. Suno sa actress, bangod sa ginpatuman nga lockdown protocols umpisa bulan sang Marso paniyagin na sirada ang iyang negosyo. Sira pa kay Liza naging mabudlay sa iya kag sa iyang mga partner sa pag-operate sa ilang negosyo bangod sa nagapadayon nga pandemic. Apang sa piyag sini, ginpahayag ni Liza nga nakahimo na sila sang tikang para nga makapadayon sang serbisyo sa ilang mga customer. Ang Metro Manila sinabuluan nga nagkapaidalom sa GCQ apang ang personal care service na nagapadayon niya ginadumili sa pag-operate. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 6:39, kag inyo ginpamatian ang kabugusan nga detalye sa aton mga natipon nga balita. Dili lamang sa Aksyon Balita Evening Edition, karon nga daw Huwebes, Agosto 20, tuig 2020. Sa liwat ang inyo tagbalita, Aksyon and Defensor. Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon!